Nagtampad nga traffic auxiliary sang syudad ginpasidunggan matapos iya ginbalik ang wallet nga iya nakitaan. Masulod na sa 22 ka tuig nga nagapangalagad sa syudad si Resner Aguirre. Bilang isa ka traffic auxiliary, masami nga yara siya sa dalan. Sang nagligad nga Domingo, isa ka wallet ang iya nga nakita kag turnover sa PSTMO office para maibalik sa tag-iya. Dito nahibaluan isa ka PWD ang nagapanag-iya sang wallet nga dako ang pagpasalamat bangod sa mga importante nga dokumento nga yara dito. Hindi man aton to kag nakita ta sa iya nga ID disability sa. Kaya mo na wala kita rason nga hindi ta paguli. Kay hindi lang nga muna nga time nga nakauli ko kay ta Bigo na last time sa kay Mayor Jed Mabilog pa nakakita man kami sang kwartaman. Inuli man namon. Kay obligasyon ta nga iuli ang hindi aton. Sang Lunes, ginkilala sang lokal nga panguluhan ang pagkatampad ni Aguirre. Mismo si Mayor Jed Treñas ang naghatag sang Certificate of Citation bangod sang maayo nga hinimuan ni Aguirre. Upod sa iyaan ka mga bata nga amo ang iya inspirasyon, ginbaton sini ang pagkilala sang syudad. Mga kabataan ta ay anom sila. Tapos wala na ko patay na si Mrs. Solo ko na lang. Salamat man ko sa Mayor. Bless na naman nila nga nga naimuan mayo. Trabaho lang gid kami sang mayo man. Maski init ulan nagwanta po. Sige lang. Salamat gid sa ila. Si Aguirre ang isa lamang sa mga ehemplong empleyado sang syudad nga padayon ang pagpanikasog para sa pamilya kag tampad sa ila trabaho. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol. Storytelling sa mga kabataan ginahimo na sa Graciano Lopez Haina Learning Resource Center. Bukas na ang Graciano Lopez Haina Learning Resource Center para sa mga kabataan nga maluyag magpamati sa storytelling. Ini nga programa ang ginhimo sang Iloilo City Government sa pagpanguna sang Iloilo City Public Library sa tinutuyo nga mahatagan sang importansya ang pagbasa ilabi na sa mga kabataan. Madugay na nga ginahimo sang taga City Library ang storytelling sa komunidad o galing na untat lang bangod sang pandemya. Gani may imbitasyon sila sa mga ginikanan nga dalo ng mga kabataan sa Graciano Lopez Haina Learning Resource Center sa Haro. Bali, may mga may mga walk-in kita nga mga kabataan nga ginadala diri sang aton nga mga ginikanan. So, for almost mga 5 or 6 nga mga kabataan ginagaan namon sila sang service nga which is ang aton nga storytelling. So amo na siyang amon nga subong nga ginaano kay since nga okay na nga aton nga status ang aton nga COVID tig-accept na kita for storytelling. Magluwas sa storytelling, amat-amat naman nga nagadamo ang kliyente sa Graciano Lopez Haina Learning and Resource Center ilabi na sa mga estudyante nga naga-review. Magluwas nga komportable, mayara man ini sang internet kag desktop computers para sa research. Kag para mapatahong pa ang palibot sang building, nagpartner ang City Library sa City Agriculturist para makatanom sang fruit trees sa palibot sang compound. Mga fruit trees ni nga ginhatag sa aton sang City Agri, amo na siya mga langka, mga santol diri ginpamutang diri sa aton kagapasalamat gid kami sa City Agri sa pagbulig sa pagtanom sang mga fruit trees sa aton diri palibot. Ginpabugal gid ni Mayor Jed Treñas ang proyekto sa library sa pagpati nga dako mabulig sini para sa edukasyon sa mga kabataan. Duwa ka tuig apektado ang sistema sa edukasyon bangod sang pandemya. Gani kinahanglan sang pasilidad sa diin makatutok ang mga kabataan sa ila pag-eskwela. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.